Ita, banat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapaki-pakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Aksyon! Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, malakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Happy Panyaga sa mga kaksyonta kag happy Saturday sa sining mga inoras mga kaksyon pitsa 11 kita sa bulan sang Hunyo tuig 2022 mga kaksyon. Kamustang mga kaksyonta? Ang iban siniga kuot na ga ang iban siniga pagdulong na. Sigurado nga may mga nagkalaperde, may mga nagdalaog man sa sining Game 4 mga kaksyon, no? Sa tunga sang Golden State Warriors kag Boston Celtics. Daw ko no? Igo nakabawi ang Golden State ya sa fourth quarter na mga kaksyon tubtub garagabanse by 10 points 107-97 in favor sa Golden State Warriors mga kaksyon. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Sa nagpaabot nga masagunson sang Boston Celtics next time sa Game 5 kita mga kaksyon, no? Kasadya man sa sitwasyon sa Game 5 lantawon ta kung sinong mangin madinagon daw siling sang iban dumadalagan pa ni Game 7 ang hinampang pero ti lantawon ta on Game 5 mga kaksyon diri sa Aksyon no Radyo Bacolod daw Martes, no? Las 9 sang aga mga kaksyon ang Game 5 mabatian diri sa pagpangalagad sang live coverage sang NBA Finals sang Aksyon Radyo Bacolod. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Sige, karon nga adlaw mga kaksyon ti Sabado man amat-amat kita nga himos na sang palanyagahon ta baong iban siniway pagkahimos kay nagapanghimos pa sila sa sulod sang puluyan, no? Pero okay man kay less ang salakuan subong adlaw Saturday ng iban siniway man trabaho ng iban sini may trabaho pa, no? Kag ti handa naman ang iban sa pagdulong sang ila sining hilikoton sa sining adlaw, especially ang palanyagahon mga kaksyon, no? Welcome diri sa inyo sining palatuntunan
Opdan kita sa ato sini nga mga action reporters karon dugay-dugay sa mga balita gikan sa ila sini ginamtangan plus ang ato sini nga mga balita nasyonal gikan sa News Center sa Aksyon Radyo Bacolod plus ang ato sini nga mga local and national issues dalunta karon dugay-dugay pag maka-time kita. Sa gitna ng aksyon sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Kalakip man nga tamyaw tang mga kaksyon ta ginaklalid sa lang taga-probinsya sang Guimaras Arena kag ang taga-syudad kag probinsya sang Iloilo sa Capi sa Klanen Antique kag tubtub sa malabutan sa atong sininga pagwaragwag sa sininga udto. Welcome diri sa inyo sininga palatuntunan sa Sabado nga edisyon sang Aksyon BBB sa kinanda na ko ang inyo sininga aksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pangalagad sa Kapitolyo Provincial dalonta karon dugay-dugay ang balita ni Aksyon Marlon Hinovia. May kang sa 156 milyones nga public bus terminal inaugurahan sa syudad sang Sagay subong nga aga kag ang mga napilian nga mga opisyal sang Dakbanwa ang nagsumpa man subong nga aga mga kaaksyon kag binalbagan infirmary na talana nga magpagwaho sang opisyal nga pahayag angot sa insidente nga natabo sa isa ka Iloy Chief of Hospital sa among Banwa may panugyan sa publiko. Sa balita naman kay Aksyon Art Hupon sa Bacolod City Government Center Information and Education Campaign sang EOC or Emergency Operations Center nagapadayon angot sa COVID-19 vaccination drive. Average sang nagapabakuna sa mga mega vaccination center so yara lamang sa 200 tubtob 300 ka mga individual. Sa balita naman kay Aksyon Alvin Graba sa BCPO siya na mga kapulisan sa Police Station 1 Blanco sa Giapon sa pagkilala sang responsable nga naglutang nga nagpatay sa anay si IDG Asset sa Barangay 35. Sa balita naman kay Aksyon John Diaz sa Nukpo, gwardya patay sa aksidente sa Banwa sang Manapla. Kada 240 ka mga individual na dakpan bangod sa Comelec Gunban sa Western Visayas. Sa patrol nga balita ni Aksyon Alvin Graba dugay-dugay ni may kang tanan sa mga miyembro sang BFP Special Rescue Force gindayaw sang mataas nga pamunuan sang bumbero sa Rion Sais. Kalakip man sa balita naman sa syudad sang Cadiz siga balita ni Aksyon Roger Gotti binimay kang tanan sa 4 ka pamilyaho nga apektado sang sunog sa Barangay 6 syudad sang Cadiz. Ginatagan na sang bulig sang Department of Social Welfare and Development. Sa balita naman sa unang distrito sa syudad sang San Carlos upod kay Aksyon Elson Patiño isa ka personaho arestado bangod sa kaso nga grave threat sa syudad sang San Carlos. Balita
sa kay aksyon na VG posible sa 5th District bangod sa illegal nga pagpangisda. Duha ka mga persona arestado sa Banwa sang Binalbagan. Sa balitan nasyonal mga kaaksyon, China ginapabaskog nga o pinabaskog pa ang partners ang Pilipinas suno sa kay Marcos. Kaga 500 pesos nga bulanan sa ayuda para sa mga low-income families bla target nga ma-roll out antes matapos ang termino ni PRRD. Liwat nga oil price cycle ipatuman sa masunod nga simana. Agay. Daw maaguntugin ang mga kaaksyon ta kay daw sobra 4 ka pesos ang isa ka sa krudo while isa ka piso naman sobra ang isa ka sa gasolina. Silingga ni Akson Oliver kag Akson James silingya isaylo tananing salakyan ta sa gasolina. Kay do kataas ang isang krudo no. Do nagbaliskad yang sitwasyon subong ay puwerte. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Samtang ikaayo kag kinamatarong sang healthcare workers ginaduso ni Senator Bongo. Aksyon Rex Canto, kinkilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, bata, buling. Sa nga itong sinigin pang headlines, mabatihan sa diligid lamang madugay, mahina ang kalaban. I-like lang kag i-share ang atong sining Facebook page sa Akson Radyo Bacolod, Akson BBB. Tapos nun ninyo like kag share, ipadala ang inyo sining mga mensahe. Kay tirahon tayo na karon dugay-dugay sa atong sining pagpangalaga. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sige, taligid ang mga kaaksyon na standbayan ay sa mga kaaksyon tama. Tagtanay pila ka mga komersyal sa balikan kulang kamo sa diligid lamang madugay. Magbalik ang Aksyon, balita, banat bulig. Pagkatapos lamang sa pila ka importante nga mga Ayos, sige manamyaw tanay sa mga kaaksyon tabla kay Ana Sinoro, Jocelyn, kay Flores Baryoga, April Joy B. Gaston, kag 14 pa kay Bana. Puros lang ni tanan daw mo. Malang pagpamati kay Cristlyn Sores Amador, Rosalia Fajardo, Cresanto Orbesta, Jose Erson Lapinig Honyo, Rochelle Evangelista, kay Nilesa Belbis Alpay, no? Malang pagpamati, Rufino Era Gabino, and Rufino Era Gabinio, kay Madam Virginia San Antonio Alpendad, Toto Dar, Aguirre, kag Teresita Quinto, no? Malang pagpamati kay Crislin Sores Amador, Crisanto Orbista, salamat gida. Thank you. Kag kalakip man sa kaya na sinuro, Market Tribe, salamat gid. Ayos. Dali gid lang kay Elvira Hilogo. Thank you gid. Okay. Kay Crisanto Orbista gatamyaw lang sa asawa niya. Happy birthday. Subong adlaw kay Rosalie Santillan Orbesta, no? Sa ulog sang iya sining kadlawan. Rosalia Fajardo, shout out lang ko diri sa Masulog nga always gid nagapamati kag galantaw sa live mo. Okay. Thank you gid Madam Rosalia Fajardo. Okay, sige. Dali gid lang ha. Kailan taon ta na diyan na iho. Ang way pa maka kay James Car James. Good afternoon Sir Rex. Watching live from San Carlos. Tamyaw ko si sa Serbano family sa Magalion Cadre. Thank you gid James Car James. Salamat gid, no? Teresita Quinto, salamat gid.
Okay, daligid lang ha. Kay malantaw to diyan ay si Iban to ha. Tuto Balulot, salamat gid. Berly Gonzaga, salamat gid. No? Thank you gid. Ayos, sige, daligid lang mga kakson na standbayan ay matagtapila ka mga komersyal sa balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kaya tumakaming tinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga traffic para nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang Mang continuous ring ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances. Aksyon Rex Kanto, kilala bilang Best
Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Huling! Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo sa mundo ng politika, balakasan at showbiz. Lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik na diri sa ato sining panganagad aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:07 na nga oras 12:07 na mga kaaksyon. Standbyan na aksyon Alvin Graba sa balita sa patrol by Tuesday, Martes, June 14. Hindi kay birthday ni aksyon Aksyon Olivera kundi saka inis ang aton siring gatong ay puwerte. Sa June 14, alas 6 nga ginabulubanta nga masaka naman ang gasolina by 150 to 175 per liter, no? Pila subong Action James ang per litro. Do way gid ko ideya na kay do way gid ko gatog. Ayo, ihum-yuhum talang ni, no? 1.50 tob 1.75 per litro ang gasolina. Sa diesel, amo ning pinakamasubo sa tanan, no? Sa diesel, kundi abanse na sa subong sa gasolina, masaka pa gid siya. Sa Martes, mga kaaksyon, ang diesel 425 to 450 per liter ang isaka, mga kaaksyon, no? Grabe ba? 4.25 tub 4.50. Sa kerosene naman, mga kaaksyon, sa kerosene, saka man, ang kerosene 4.75 to 5 pesos per litro ang isaka, mga kaaksyon. 4.75 tub 5 per litro ang isaka sa kerosene, mga kaaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ay, perte. Tiya mo nga to, sini nga mga di pasayrong salakyan daw nagpiait man, manti ka mahal man mo. Saka-sakaan man tani, no? Kiti, dako-dako naman ang sinaka sang kuan mo sang gasolina daw, pero daw masaka daw minimum of 12 pesos bla or depende pa niya. Kay sige pa man ang inestoryahan ay sa mga transport organizations diri sa pungsod Pilipinas, mga kaaksyon, no? Plus ang saka man sa sweldo hindi na gid magwanta subong, no? Alang-alang manilakton mo kung lapit lang pwede lang malakat-lakat, pero kung layo ka nga nag-i-star ka nagatrabaho, may tendency nga masakay ka gid. Alang-alang man magbakal ka bike nga wala ka man inugbakal bike. Ang bike nga daan subong pila Action James, ang bike ang ginasakya mo na bla tag 2,000 at tag 11,000 amo nang bike mo tag 11,000. Ay grabe, no, biko kung 2,000. Ay grabe gid yang mga presyo, no? Ayo, kung lapit-lapit lang actually pwede naman ang malakat-lakat mo galing kung layo ang imo sining puluyan kag layo ang imo sining ginatrabahuan na lang alang lakton mo na. Kung nagatrabaho ka bidre sa Bacolod taga Bago ka, lang alang lakton mo nang Bago Bacolod bisan pa mag sumagani to downtown do ka budlay na gid na lakton, no? Layo-layo na gid mo nang nami gid kung lapit-lapit lang, pwede na lang malakat-lakat. Ang di pasayro nga salakyan, imbes mabiyahin ipaymunong lang nila sa igad kay hindi na magwantang presyo sang krudo, presyo sang gasolina. Ay, do hindi mo maintindihan, no? Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pero ang wala nagasaka, kag ti epektibo sa tanan, Life Extension Coffee Mix, mga kaks.
ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Suwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous range ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sa pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit. Nagraba sa patrol. Ari nga taway daway mani daway niya ga kabalaka kay slingya makaplite lang kuya bay okay nako Ti kung wala ka binugplite, pero ti may nugplite si Action Alvin Graba, no? Ngay bilin ko lang danay nga akong nga traktarak sa pangigaro na makadilakad lang ako, kung di ganay masakay ako. Ay, perte. Ambot na nung palayag sang mga transport organization, kay panibago naman nga hampak naman sang gasolina, kag krudo sa Martes na ini, by 6 o'clock. Ay, perte. Yaring report ni Action Alvin Graba, mga miyembro sang Bureau of Fire Protection, Special Rescue Force sang gindayaw sang mataas nga pamunuan sang Bureau of Fire Protection sa Rayon 6. Yaring countdown sa report ni Action Alvin Graba sa Patrol. Action Alvin. Action Rex gindayaw gid no ni BFP 6th Regional Director nga si Fire Chief Superintendent Jerry Candido, sanday SFO1 Arnel Chavez, kag iban pang mga kaupdanan sini sa BFP Rescue Force sa Negros Occidental na nakip na gindayaw diri ang grupo man ni Chief Inspector Rodel Legaspi kag SFO1 Jerwin Mapa matapos ang madinalag-on nga rescue operation tinalikdan nga Webes sa isa ka call center agent nga hana nga magpanginmatay sa isa ka BPO company dira sa may barangay Mandalagan. Nawasuno diri kay Regional Director Candido nga nag-materialize git Action Rex ang paghanas sini sa mga bumbero ilabi na sa pagsalbar sang kabuhi. In fact, suro sa iya, hindi lang ni dapat kay SFO1 Chavez nga nag-serve bilang negotiator, kundi dapat gid kaginadayaw diri ang iya sini nga mga kaugdanan sa diin ginpakita sang mga bumbero on the act o kung sa akto nga kung paano nila ginpasanyog ining ginatawag nila nga high gear rescue operation kaangay sining natabo sa 22 anyos nga lalaki nga tuyo maglumpat sa building. Naudugang pagida ni Candido Action Rex, hindi lang na diri sa Bacolod, actually may nagakatabo nga suicide attempt. Kundi may kadamo na guro damo na hindi lang na diri sa Bacolod mo. Sir, sakto na. Kundi may iban pang lugar sa probinsya kag sa rehiyon, may kaangay man sini. Pero lain gidya kung train gidya Action Rex ang mga bombero, partikular sa ila sini nga Special Rescue Force. Nga amuni ang nagapanguna man nga plano niya man Action Rex. If you may remember, mga previous ini nga na antes ini nagpungko bilang Regional Director si Candido, suno sa iya nga may mga ginahanas na siya sa Iloilo City pa lamang. Pero diriya sang siya na nagpungko Action Rex, ara na siya mismo nag-akto nga ang iban nga mga bombero diri sa Negros Occidental dapat ipaidalom gid sa ining ginatawag nila nga Special Rescue Force. Kag suno sa iya kay kumo effective ini plano man ni Candido nga ipalabot sa National Action Rex para sa mga ginahanas nga mga BFP recruits kung bag-o mga miyembro sa Bureau of Fire Protection nga iupod ini sa ila sining curriculum while on training. And iupod man ang ining ginatawag nila nga Special Rescue Force High Gear as Special Course. Kay amuni ang dapat kag nagakatabok man sa karon nga dapat makita damlag pa ang
ining paghanas ini para naman sa bag-o nga mga bumbero. Ari ang pahayag ni Candido. We have already calculated them, especially our rescue force Negros Occidental, ang ilating leader na si Isip-O1 Arnel Chavez, for another exemplary na servisyo in extend, no? There is presence of Negros Occidental, siya ang chief in charge at the time ng ating special rescue force. And nagamit nilang ilang training sa pagsalbar ng kabuhi. No? Actually, Alvin, Alvin, no? While we praise all our personnel, we consider this as our routinary duty. Routinary duty ato ni tanan. It is that medyo bag-uwa sa panulukan sa mga tao ang inyong mga servisyo, although we were doing this for so long a time. Na-highlight lang ito. So, makahatag kita sa appropriate medals, no? For the least, we have to commend the team of Isip-O1 Arnold Chavez. Like Chavez did, dealing with this kind of situation, naging kabahin ini sa Special Rescue Force training, sir? Yes, yung muna tawag na ito na high-angle rescue operation. Ang dala na tanan sa mga rope techniques nila sa ilang training. Mga namban ko nga ang kulang ng dra is really ang training sa tao on how to deal this kind of victims. Kailangan na ng pag-deal sa ila. Ang muna include natin sa curriculum subong sa training sa aton ng mga bumbero, hindi lang sa SRF natin, kundi ang training sa bumbero. Kasi ang aton sa SRF, while we have SRF unit in every province, we don't have a unit nga active in every station. Only here in Bacolod City, nga katayang team kitang SRF, so on duty 24 hours a day. So, narak sa nga kabahin kita sa nga pahayag diri ni Chief Superintendent Jerry Candido. Report gikan sa patrol ini si Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat din Aksyon Alvin Graba, standby Aksyon Art Tayhupon sa Bacolod City Government Center. May connection sa mahigko nga kolon ang manubo nga immunity rason madap. Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy, wala kay ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sunod ang Mang continuous ring ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa Alvin Graba sa iluhantang balita gikan kay Aksyon Art Tayhupon sa Bacolod City Government Center. Ini may kangtaran sa Information and Education Campaign sang Emergency Operation Center nagapadayon angot sa COVID-19 vaccination drive average sang nagapanguna nga mga mega vaccination center siya lamang sa 200 to 300 ka mga individual. Yan ang kautan sang report ni Aksyon Art Tayhupon. Aksyon Art. Hindi lamang sunrek sa mga mega vaccination center, mga barangay, kundi lakip na mga eskwelahan ang ginakatuan karon sa team na mga medical workers ang EOC agud ikampanya nagapalayon na vaccination drive kontra COVID-19. Sunod rin kay Dr. Chris Soron nga magluwas sa priority karon nga sektor nga mo ini ang second booster shots para sa mga mga medical workers o mga medical frontliners. Ang ilang ginakampanya ang pagbabakuna man sa first dose sa mga taong o kung sa mga first booster shots. Sa mga nagkakompleto sa first and second shots nga wala pa gihapon nagapadulong, especially sa mga barangay nila na mayara na sa schedule sa pagbakuna. Now, natalapang lang dari sa iyo si Nati Sabong, hindi gid man
sad ang dalagan kung kadamoon sa pabakuna kay bisan sa mga mega vaccination centers kung sadto masami nga puno damo ang nagalinya subong ang ila sininga average nga ma-record kada adlaw nagalabot lamang 200 to 300 individuals especially sa mga mall. Tiyang ginahimo karon sang team sang city nga mga medical frontliners o mga medical workers tinagakadto sa mga bulutuhan na good nga i-check kag pangayon kung bala may ara sila sa luyag nga schedule para sa sining pagbakuna. Now, kung cases ng COVID-19, kundi kahapon nagka-record ang Bacolod City sang duha ka mga panibag-ong nga kaso. Silang diri ni Dr. Kisurungon titong duha mga kuan ini mga asymptomatic man galing kay tiyang usual nga nakuhaan na lamang subong sang testing amo ini ang mga nagatrabaho nga requirements sa ila ang pagpa-swab test ang mga pasyente kapin pagid nagpa-dialysis kay mga medical frontliners lang amo na masami ang nagapa-idaluman sa ginatawag na testing na tiamo ning rason kung may aragapon sa nagapositibo sa COVID-19. Tiyan EOC apisan na tubtubon yung 30 nila trabaho sunod diri kay Dr. Kisrungon si Gini ang ina pag-operate bilang bulig sa nagapaday ng kampanya sang karon nga administrasyon. Dari palayag ni Dr. Chris Surungon. Sige po nato nga vaccination sa 5 to 11, 12 to 17, kagang general population. Sa subong sini, ang atong priority is ang second booster dose sa mga nakapa-first booster na, particularly atong mga frontliners, senior citizen, kag those with comorbidities. Plus, gina-intensify naman ang atong nga campaign for first booster shot para sa mga fully vaccinated na nakabaton sa first and second dose. Tapos, sige man ang libot na subong sa mga schools, particularly sa mga public elementary schools, para mabakunahan ang ilang 5 to 11 kag 12 to 17 ng mga estudyante. Kung taon mo, ang average sang ato nga mega vaccination center, ang Ayala kag ang SMX, yara sa mga 200 to 300 per day. So, kung taon mo, dubo man na siya gyapon, Sir Art. So, we are trying to intensify our information education, particularly sa aton nga booster shot. Iti, kamay na gid man lang niya aton nga bakunahan niya sa first dose mo. So, ang aton na gid lang niya subong nga bakunahan niya amo ng booster. So, that's why we are making our Bacolod nons understand the value of a booster shot. Kanabanan ng mga cases ni Dr. Chris Surungon ang EOC Deputy for Medical and Data Analysis. Balita gikan sa Bacolod City Hall sa mga tayhupon o nasa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Kinakson Art Tayhupon balita gikan sa Bacolod City Government Center. Aksyon Mar standbyan ay Aryo sa mga kaaksyon ta mas dako ang mabulig sa pagpalawig sang kabuhi ko nagatumar sang ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit,
power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto Sa Kapitolyo, inimay kang tanan sa 156 milyones nga public bus terminal gininagurahan sa Sagay subong nga aga, no? Kag pila ka mga opisyal to sa Sagay nagsumpa na, no? Kag binalbagan infirmary na talana nga magpagwa sang opisyal nga pahayag angot sa insidente blang natabuto sa isa ka Iloy, apisar nga mayara kahapon sang statement ang chief of hospital, pero may panugyan dinhi sa publiko mga kaakson. Yari contact sa report ni Akson na Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Akson Mar. Aksyon na rin sa masakasako subong ang sunod sang Sagay kay nagahiwat sila subong sa ika-26 nga charter anniversary celebration at may pilang sila ka mga nakalinyada doon nga aktibidad. Ang isa diri amo ang subong nga aga natapos ng pagpanumpa of taking ceremony sang mga nagdaog nga kandidato sa Sagay nakaligad nga eleksyon. Now nag-take off diri sanday Sagay Mayor Narwin Havilusa Jr., si Vice Mayor Leo Rafael Cuava, kay si Cuava kundi congressman, nagpapili sa Vice Mayor, nagdaog. Ang subong mayor nga si Alfredo Marañon III, naman congressman. Congressman naman. No? Nagbulos-bulos lang sila. Bulos-bulos sila. Pero ang nagsaka-saka dari posisyon naman ni si Narwin Havilusa. Okay daw graduating na siya sa vice mayor mo. Oo. Di masaka sa mayor siya subong, vice mayor si Cueva nga nagpanaog sa congressman, nag-vice mayor si Marañon, Rafael Marañon, no? Ano sa gani first name niya? Terdi Marañon. Nagkadto naman, nag-congressman naman, no? Congressman naman Akson Rex. Ang isa sang nabili niya nga landmark project ni Mayor Marañon, amo ni 156 milyones pesos, bali world class nga city bus terminal ni siya na nahamtang diri sa may barangay Poblasyon 2 atubang sang Sagay National High School. At mo na sigurong old nga terminal. Naging pagwapo lang nila. Oo. Pero bago gid siyang building. Bago gid na. Lain na subong mo. Ay kanisan ning architecture Douglas. Oo. Lapat di sa kay 7,715 square meters nga. Ang nahamtangan niya duha ini ka panalgan, may parking space. Ang parking space pwede ang matiniran sa 18 ka mga bus
no? Grabe. Ang pundo kagin gasto sa pagtukod sini ang 26.6 milyones iya ka City Development Fund. Ang 131 milyones na pesos gin loan sang syudad sa Land Bank of the Philippines. Enero ginumpisahan ang construction kag subong nga bulan sang Hunyo natapos ini action rec kagati pagkatapos ang inauguration posible nga mangpisahan na ang operation. So mayara sang radio frequency identification technology toll-free mechanism pareho sa NLEX kag FLEX. May so ka mga CCTV cameras, may parking space man para sa mga tricycle kag minibus. Ang waiting area niya pwede maka-accommodar sa 220 ka mga tao mo. Ang nagtitinyo tabo, oo. Baligin tingob na da ang tricycle, jeep kag valyacar? May kaguligon nga parking space ang tricycle. Tricycle kag minibus. Why this ang PUJ, no? Minibus kag tricycle. Ang architect na nagdisenyo, sinabot lang kung ano ni Action Boy Duran ni ma'am. Si architect Wendell Duran. Munisang nag-design, tahom-tahom dan kung imo Action Rex makita mo, 21 ka mga stalls, sa 21 ka mga stalls, may duha ka mga dalagko nga pwede nga ma-arkilahan. So, ang activity, nag-upisa kahapon June 10, din pa na yun, subong June 11, kadang highlights in Action Rex, buwat ka now, kadungan sang Independence Day celebration. Operated na? Ma-operate na? After sa inauguration, pwede na Action Rex na maka-operate na. Karon sa gabi, papati ka lang ang interview sa mga officials na sa naga-sesos sa mga syudad ng Sagay. Kanawan ko lang ang ining statement na ginapagwa. Actually, kagabi, naging pagwa Action Rex ang infirmary dara sa may banwa sa Bidalbagan kagi sa ilas ring chief of hospital na si Dr. Jocelyn Rapista. Ambal ni Dr. Rapista ano man nga adlaw subong nga bulan o kung kadason nga simana nakatagwa sila sa official statement nila. Official statement in due time may kantanan sa kaso o kung natabo sa Iloy nga sineri sa Tarig atong 25 anyos nga taga-barangay Payaw, Banwa sa Bidalbagan na nag-premature deliver sang yasiri nga lapsag nagligad nga June 8 Action Rex. Hambal na rin ng Dr. Rapita naintindihan niya kung ano ang kasakit niya na matsagan sang pamilya subong labanagin ang Iloy. Ambal pa niya, kumo kay ang ining kaso ni ara na naglata sa social media pati sa nakalain-lain nga mga estasyon sang radyo, ginapanugyan niya una sa iya sa mga staff. Sa mga staff mismo sang Pinalbagan Infirmary nga hindi mag haboy sa kanuman nga komento, no? Kalma lang ambal ni Dr. Rapista. Pinapilyarya man sa general public nga likawan ang anuman nga tiro, katore, remarks o kung komento batok sa mga staff sang Binalbagan Infirmary ilabinagig sa doktor nga nagtatato kay Tarig kasi Dr. Pearl Pagunsan. Tulaton tariya kay basikod makuhaan taman ang sang official nga kwanbira, may interview taman base sa Dr. Jocelyn Rapista, no, para at least pagka patay-isay siya dugang kung ano ang pag-isiling kung mayara sa dugang pagid nga apilasyon sa publiko. Report gikan sa Kapitolyo Provincial ang ka-action yung action Marlon Heriboya. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kinaksyon na Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo, aksyon na John Diaz, standby sa Nokpo, no? Car aircon cleaning system ang problema ninyo, magpatinlo.
ang elementary nga evacuation center na concerned in baha man. Uy. Wala kay ginagamat-amat ko man saka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga Pagsuwat nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang nag-saglit sa factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang tila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape. Koneksyon na John Diaz gikan sa Nokpo, isa ka gwardya ho patay sa aksidente sa Banwasang Manapla kag 240 ka mga individual na dakpan bangod sa Comelec gun ban sa Western Visayas. Yari ang countdown sa report ni Aksyon na John Diaz sa Nokpo. Aksyon John? Action Rex, subo-subo gining natabo sining isa ka 26 anyos nga security guard matapos ining makabunggo bala sa isa man ka truck sang diri sa area sang National Highway sakop na ni sang barangay Tortosa bala sa may Banwasang Manapla. Kay sunod diri kay Police Captain Jenic Bermudez ang hepe sang Manapla PNP nga ang driver sa motorsiklo nga ginkilala kay Desi Prince Elmesion 26 anyos kag tumandok sa Hacienda San Agustin sa may barangay Paraiso sa may syudad sang Sagay nagamaneho ini sang motorsiklo sang aksidente nga nakabunggo sining dump truck nga ginamaneho naman ni John Lester 27 anyos kag residente ini sang barangay Ilihan sa may sa syudad sang Bago. Action Rex. So diri kay Bermudez nga gikan naman sa magkatuway nga direksyon ining nga motorsiklo kag ining drum truck. Action Rex sa nagluntad ang aksidente. Ginpayag diri ni Bermudez nga base sa nagwa nilang investigasyon medyo dasig-dasig ginmalra ang pagpadalagan sang motorsiklo kag mahimo. Action Rex nga wala makita no sining driver isang motor nga nagapadulong magaling truck pero according diri sa report nga nabaton sang PNP nga niara man sang suga ini nga salakyan o galing may mo kuno nga napiyungan sa mission rason ko nga nagluntad ining aksidente. Action Rex according diri sa kapulisan ang biktima na kaangkon sang madarong nga pina sa iyang ulo kay giban pa nga bahin sang iyang lawas nga gintunaan naman sang iyang kamatayon. Medyo bastog ang impact dasig ang pagpadalagan sang motor head-on collision. Action Rex butsingon ang nagbungguan na gidi ang ulo ka truck gining iya mismo nga motorsiklo. Wala nagtabog gani actually ang sakay ang driver galing kay tibangod bala sa kabusgon sang impact kagkadakuon man siguro sang salakyan dito gid dalom gid nga pilas ang naangkon sining biktima. Yari si Police Captain Jenic Bermudez sa aton interview. Sa opposite direction man ang dump truck papuli man sa Bacolod. So opposite lane na siya. So at pag-abot sa 39 kilometer 39 diri sa may barangay Tortosa, National Highway sa barangay Tortosa. Collision ang duha. Kaya ang motorcycle dancing. Ang fault man ang sa motor pero amo mangyapon kay involvement sa accident. Kinuhog naman ang driver within kuan na siya. Regulatory period. Kagapon 6 o'clock siyang gabi. So from 12 midnight nakuha naman siya to pagkaga na sa hapon na 6 o'clock 18 hours in-release naman siya. Pero may ara na sila initial na settlement
Correct sa bagyan si Police Captain Jenic Bermudez, ang hepe sa Manapla PNP. Ginpayag na niya nga may ara na no, sa inisyal nga pag-inistoryahan na gikan sa magtimbang nga bahin sa taiya mismo sang truck kag ang ining pamilya sang biktima and may mga inisyado nga bulig man nga ginapalabot ining pag-iya sang truck action Rex. Hapon gin under custody ni nila gali kay matapos mag-lapse o kung magtapos nabing reglementary period based on the proper disposition nga policy diri sang police gin release ining driver sang truck action Rex. So karon ginatingwaan pag nila nga magkuha ang pidaga desisyon sa pamilya agod nga makapatigayon pagid sila sang mas madalom nga investigasyon kag mabalaan nila karon disposisyon sila diri kag ang lakat sang kaso action Rex. Sa ibang pa nga mga balita tipon sa gikan sa Nokpo kag sa Police Regional Office 6 matapos action Rex ang 5 ka bulan naglaboto sa 240 ka mga individual ang gindakop sang Police Regional Office 6 batapos man o bangod sa paglapas sa Comelec gun ban nga ginpatuman sa sunod sang 5 ka bulan. Actually mga pila ka mga armas gid nga na-recover ang PNP mayara sang 138 ka mga firearms 115 ka mga patalom amo ning ilang nga na-recover. Ang may pinakadamog reaksyon Rex sa probinsya sa Negros Occidental nga may 80 gid. May araman sa Iloilo Province nga may 42, sa Aklan may 28, sa Antique 26, sa Iloilo City 24, sa Bacolod City may ara 20, sa Capiz 12 kag 8 sa Guimaras. In terms naman sa mga recoveries sa Negros Occidental pertigid kinamo sa mga armas nga na-recover 53 gid, 32 ka mga patalom. Sa Iloilo Province 30 ka mga firearms, 12 ka mga patalom. Sa Aklan 7 ka mga armas, 22 ka mga deadly weapons. Sa Antique 13 ka mga armas, 12 ka mga patalom. Sa Iloilo City 5 ka mga firearms, 20 ka mga patalom action Rex. Sa Bacolod damo-damo man diri kay mga 14 gid ka mga firearms ang na-recover. Sa Capiz 8 kag sa Guimaras 8 man action Rex. Ini sila ginpasakaan sang kaso nga paglapas sa Comelec Resolution number 10728 na kulang ring Comelec gun ban in relation to RA 109165 action Rex kung illegal possession of firearms and ammunition. Amo ning illegal nga paghupot sang paghupot sang illegal nga armas nga ginpasaka batok sa mga persona. Nadumduman tinagsugod din ang implementasyon sang January 9, 2022 nagtapos si Action Rex nakaligad lang adlaw June 8, 2022. Balik na gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office ang kaaksyon nyo Aksyon John Diaz. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you! Salamat kinakson na John Diaz. Balita gikan sa Nokpo. Aksyon Alvin Graba sa BCPO standby na ikagangato sila nga mga out of town reporters mga kaksyon. May tisi kulang balangi mo sila nga lawas ang ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy, wala kayo pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio,
importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ilang mga kaksyon na standbayan ay matagtapila ka mga komersyal sa balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Siwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital.
Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility, ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Presyara tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Bangod. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Enrique Espongar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw maglutod, mag-abyan, kag ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog drama diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya. Madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-isagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol
face mask, face shield, kag social distancing, batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdum nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdum nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Balikan naton ang Aksyon Balita. Banak Buligi. Aksyon Rex Canto, kinkilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banak Buligi.
Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Balik na diri sa ato sining pangalagad Aksyon Radyo Philippine Standard Time launa say sa ngaton oras mga kaaksyon. Sige sa iluhan tanay balita ni Aksyon Alvin Graba mapa BCPO kita nay no. Mga kapulisan sa Police Station 1 Blanco sa Gyapon sa pagkilala sa responsabling sa pagpatay blaho sang anay si IDG asset sa Barangay 35. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Alvin Graba sa BCPO. Aksyon Alvin. Aksyon Rex, wala pa natumod tugtog karon sang mga kapulisan sa idalom sang police station number 1 para makilala ining duha ka mga suspect responsable sa pagpatay kay Jose Alan Braza, 59 anyos, isa ka mekaniko, isa ka ekstrador sang tricycle, kaga asset man sang isa ka law enforcement unit din sa Bacolod. Sa diinsro diri kay Police Major Ramel Sarona sa umpisa nga ginalutang ining si Braza tinalikdan nga Miyerkules aksyon na Rex, wala nakita sa CCTV camera ining laragway sining duha ka mga taga-lutang. Kay ang initial information nga base man sa pahayag sa iban nga nakakita action Rex nga naglakat ni sila kag nagsakay sa motorsiklo, pero sang gin-check action Rex ang mga CCTV camera malapit sa lugar sa insidente, wala idya action Rex sa may nakita. That is why sa karon iya na ni gin manduan ining si Police Corporal Ariel Tario para ma-check ang iban pagit yung mga CCTV. Posible kung may pagit mga available malapit man sa lugar sang insidente. Number 1 diriya nga para makilala ining taga-lutang kagay man sunod diri kay Sarona base man sa pangusisa sini una dito sa iya sining kabataan o kabataan abi sa biktima, ikaduha ang live-in partner sa victim, kag diri na ibaluan nga wala man sang kontra ang ining biktima, wala man nina involved sa iban pang mga kaso. That is why nga nagapati karon si Sarona sa posibilidad nga may naakik o kung may nagadumot kay Braza, considering nga isa ini ka-asset action na Rex. Tino ka asset ni sa former asset ni sa? Asset ni siya action Rex sa muli ang ginapahayag ni Major Sarona. And in fact, panawagan man gali subong si Sarona action Rex mo sa posible balangan may nakakita sa natabo nga incident, especially sa pagpatay kay Braza. Number 1 dili nga magpatuloy gid sa ila sining opisina kay iya man gina-assure action Rex ang security o konseguridad sa possible witness. Kay iniya sila lang man maga-istorya kag wala gid man hindi man mapalayag ang iya sining pangalan. Sunod kay Sarona kung may ara gid man kung may magpadulong man kag buligan sila para sa sining investigasyon. Ari action Rex ang pahayag ni Major Sarona. Pagkita na sa identify sa mga suspects. Tapos ang mga CCTV at nakuha naman sa nga lugar, medyo kitaw ng mga suspitado. Kay allegedly doon sa suspitado, nagtiro patay sa biktima. Then ang mga bata niya kay living partner niya, na istorya naman ito sa investigator in hambal Manila nga wala gito sila nabalaan nga nakaaway ang ila amay. Nasubong nga focus na lagi kami sa muna investigation ang iya pagka-agent bala, ang isa ka law enforcement agency. Ano ni mga suspect ni sir? Sakay ni siya sa motorcycles? According to mga nakakita, ara na sila sa area, naglakat na daw pag-exit. Tapos mo ng shooting incident kaya lakat lang. Then wala na balaan kung nakasakay sila sa motor o sa lakyan. Ay ang una hamba nila motor, then i-review naman ang mga CCTV. Kaya mo kami nakita nakamotor nga fit pala sa ila description. Ang mga paniwaan naman makakita kami ibang CCTV sa ibang nga lugar. Kasi pala may
makuha kami yung makabulit sa mga investigasyon. But as to sa karakter o sa personalidad sa sining nga biktima, sir? Ano yung personal related na niya, amo na istral na tricycle, and amo na tayo mo, may mga time daw nga ilig ni sa kapistorya pala nga parte sa ila mga lakat, namo siguro na, kasi pala may tao nga ating sa ila. Posible gali, sir. May nagadumot na sa iya bilang isa ka agent. Yes, amo na sayang alam mo nga makakuha additional information. So, direct ang kabahin lamang sa pahayag diri ni Police Major Sarona. Ay, by the way, was Action Rex Independence Day. Gahanda na ang mga kapulisan sa idalom sa Bacolod City Police Office for Independence Day celebration. Na istorya ta, wala naman kay daw si former Secretary Panfilo, sino ni? Ang bisita sang syudad bla? Si Panilo. Salvador Panilo. Maabot kay duha Action Rex ang location, duha ka venue rather, no? Kay Police Lieutenant Colonel Sherlock Gamana, diri sa Bacolod, kay duha venue, una sa Monument Balasang Fallen Heroes, dira sa Bacolod Public Plaza. Dira ang una nga celebration, pero may ara man nga celebration man Action Rex sa Independence Day dito naman sa main ground sa Bacolod City Police Office compound. Dito pagid. May ara subali duha diri sa Bacolod Action Rex. So base ma-check naman base may celebration man dito sa area naman sa Capitol Laguna Action Rex on the part naman sa probinsya. Balita nagikan sa Bacolod City Police Office. Ini si Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Ginakson Alvin Graba, balita gikan sa BCPO. Matapos ang balita ni Akson Alvin sa iluhan tanay balita ni Akson Roger Gotib. Mapakadisiti anay kita, no? Angot sa sining apat ka pamilya nga apektado sang sunog sa Barangay Zone 6, Syudad sang Cadiz, ginatagan na sang bulig sang Department of Social Welfare and Development o kung DSWD. Yari ang kanday sa report ni Akson Roger Gotib. Akson Roger. Action Rex ginhatagan na sa nga bulig o kon assistance sa mga nabiktima sa sunog sa bahin sa Barangay Zone 6, Syudad sa Cadiz. Sa di natabo kahapon mga alas 4:23 na ang ining apat na ka pamilya sa tatlo ka mga balay. Ginrespondiran ni Gilayon sa mga katapos sa Bureau of Fire Protection sa sumuman sa Cadiz Rescue matapos nila mabaton ang report o kon pagpakaya sa bulig sa ila agod nga maapula ang kalayo sa sining natabo nga sunog. Suno sa kay Ground Commander sa Bureau of Fire Protection, Senior Fire Officer 1 Raniel Basco, naglambot sa first degree of first alarm ang amo nga sunog nga sa diin nagatupok sang balay. Sini Daphne Balila nga totally damaged sa Sibungman Eileen Jimenez kag Hilario Unaten sa diin ini ang partially damaged naman. Base sa record sa Bureau of Fire Protection, apat ka pamilya ang mga apektado diri kag wala man sa report na casualties o injuries hasta nga na-control ang sunog. Now, suno sa kay Mayor Bading Escalante sa aton man sining nabaton nga information through text nga ay ara na siya ginhatag man nga direktiba sa kay Kapitan Daday Santana, ang kapitan sa Barangay Zone 6 nga masigangot sa DSWD pinagiman sa kay Mamunyaw na Balagosa kaya aton sininabaton nga informasyon nga ara na ang ginapadala nga mga bulig sa tatlo ka mga puluyan gini gitupok sa kalayo kag ginaproseso naman ni sila matagaan na lamang Action Rex sa housing diri sa pila ka mga Yolanda Housing Project sa gobyerno. Pisar nga ang inatani nga lugar dira amo gid man ang ila sini nga ginataw nga palangabuyan tungod higad sang baybayon. Report gikan diri sa Syudad sa Cadiz. Una sa balita, una sa aksyon para sa Aksyon BBB program ini sa Aksyon Roger Gutib nag-report sa Bacolod. Aksyon
Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kinaksyon na Roger Gotti. Balita gikan sa syudad sang Cadiz. Aksyon Nelson kag aksyon na VG. Daligid lang standby yan ay live extension na vitamin D3, no? Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi ginagamat-amat ko man saka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga Balita ni aksyon na Nelson Patinio sa banwasang sa sa syudad sang San Carlos, isa ka persona arestado ho bangod sa kasong grave threat sa among syudad. Yari ang kaundan sang report ni aksyon Nelson Patinio. Aksyon Nelson. Action Rex, arestado si Rosalia Bala Sabas, 31 anyos, babae, may bana residente sang sitio Tigbabaye sa barangay Bulwangan, syudad sang San Carlos. Ang pag-aresto Action Rex ang ginapamunuan ni Police Lieutenant Colonel Jesus Misahon Jr., acting chief of police sang nasambit nga syudad. Base sa warrant of arrest nga ginapirmahan ni Judge Oxy Ruiz sa Municipal Trial Court ng City sa nasambit nga syudad sa kaso nga grave threat nga napisahan naman sa Nobyembre 13, 2019. Kaga may piyan sa Action Rex na 10,000 pesos para sa yasini temporaryo nga kailwayan. Sa karon, ditinado sa custodial facility sa San Carlos PNP si Balas Sabas. Sa report, gikan diri sa syudad sa San Carlos, Action yun Nelson Patinio. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Salamat kinaksyon na Nelson Patinio. Balita gikan sa syudad sa San Carlos. Matapos ang San Carlos sa iluan tanay si aksyon na VJ apasible bangod sa illegal nga pagpangisda. Duha ka mga personaho nagkaladakpan sa banwa sang Binalbagan. Yari ang kauntan sa report ni aksyon na VJ apasible. Aksyon VJ. Action Rex, arestado ang duwa ka mga mangingisda bangod sa paglapas sa Municipal Ordinance Section 16 kag Section 18 kahapon nga adlaw, Hunyo 10, 2022, tagta alas 7:35 sang aga sa baybayon sang Barangay Canmoros sa banwasang Binalbagan. Ginkilala ang mga suspetsado sa Jeric Rio, 25 anyos, soltero, kag Brian Del Rosario, 32 anyos, soltero, kag ining duwa Action Rex lunsay mga residente sang Barangay Miranda, Banwa sang Pontevedra. Nagpatigayon sa isa ka seaborne patrol ang kapulisan sa pamuno ni Police Staff Sergeant Marlon Desengaño, kaupod ang Bantay Dagat Task Force sa pamuno naman ni John Canyon sa baybayon sang Barangay Canmoros. Kag ini ang nagresulta sa pagkadakop ng Rios kag Del Rosario bangod sa illegal nga pagpangisda. Na-recover sa mga otoridad ang duwa ka fishing net kag ginabulubanta nagabalor 14,000 pesos. Sa karon, ang na-recover nga fishing net kag ang mga suspect ang nakahunong sa kustodiya sang Binalbagan PNP para sa nagakaigo nga disposisyon. Action Rex, pamatian ta ang bahin sang pagpahayag ni Police Captain Elendi Rebosquillo. So, ato na po sa Nugyang Pila,
ano nila at ang mga LWD. Sakit man sa panahon sa mga kapiot. So, nagkasamingawan siya. Pero ito man sa gusto ng lugar sa ito. Ito na ang sa isang lugar. So, intindihan na nila ang mga kapulisan doon ang atong dagat na nagatanakog. At because i-represent natin ang atong nakadagatan man sa uli man mga tulis ang mga reaksyon at ipinara na sila na palabuto ni maayo man lubang. Nabatian ang hepe sang Binalbagan, PNP. Ini ang new ka-aksyon sa Quito Distrito Action Vijaya Pasible. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kinaksyon na VJ Apasible. Balita gikan sa ika-5 distrito. No? Constipation ang problema ninyo. Balukang constipation. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good na factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure!
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few... Sini nga pangalagad mga kaaksyon, no? Kay Inday Blaza, may lang pamati kay Bibi Gregorio Yolo, sa kay Ricky Soriano dira sa Barangay Maaw, Bago City, sa Hacienda Lourdes dira sa Maaw, Bago City, no? Ricky Soriano kag kay Ana Sinoro may lang pamati kay Donald Cabasaga kag sa iya sininga waswit sa iya sininga asawa kay Leia Cabasag. Evelyn Sinaon from Barangay Alihis ga monitor sa sining mga inoras. And Marivic Higan Talavera may lang pamati Marivic sa kay Raquel Villafuerte Martinez, no, ga monitor sa Tasoy Farm sa Poroxais, Barangay Alangilan. Kay Janie Solgon dira sa Dulid may lang pamati Christine Minies Villalobos, Diding Alojamento, Ramel de la Gente, no? Gani Mel. From Barangay Ilopes, Silay City, si Ramel niya daw kuan na lang ningga saka panaog gani man amo man Ramel sige lang amo gid na ang malabutan talang kag kabay pang ti konsumaka ina tanan ang aton sini nga ginakita maka-compensate man bla maka hindi gid man makalabaw sang dako makatupong lang, no? Ay, parte. Sige, salamat gid sa inyo sa nga pagpakigupod. Standby na sa This Is My Life. Sunod na sa diligid lamang madugay. Upod kay Aksyon, Welmas Sugaton. Ako naman ang inyo sa ka-aksyon sa kanginan Aksyon, Rex Kantong. Maayong hapon. Una sa balita,
una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Inyo nabatian